Nasaksihan sa Maragtason nga hitabo sang nagupod si King Charles kag Pope Leo XIV sa pagpangamuyo sa atubang sang publiko. Kaupod sang hari si Queen Camilla sang nagkanto sila sa Sistine Chapel sa Vatican. Si King Charles ang unang reigning British monarch na nagupod sa Santo Papa sa pagpangamuyo halin sang nagsipak si Henry VIII sa Roma sang 1534. Halos 5 katuig nang nakaligad sang nagseparar si Henry VIII sa Roman Catholic Church. Gindeklara sini ang away batok sa Katolisismo, nagmando nga panggubo ng mga monasteryo, pangangkuno ng mga duta kag propiedad, pangsunugo ng mga library kag manuscript, kag pangpatyo ng mga pare kag monghe. Sa sulod man sang sining nga mga siglo, gindumilian ang mga Katoliko sa England kag Scotland nga manginhayag sa ila pagsimba. Ang ginhimo naman ni King Charles among ginagkabig nga simbolo sang reconciliation sa tunga sang Catholic kag Anglican churches. Magduwa sa pagpangamuyo sa Sistine Chapel, may natabo man nga pribado nga meeting sa tunga sang hari kag Santo Papa sa Apostolic Palace kag may ecumenical service sa Basilica of St. Paul's outside the walls, kung sa din ginhatagan si King Charles ang titulo nga Royal Confrater of St. Paul.